Alright guys, time check, it's 11 o'clock in the morning and ari kami diri subong sa isa ka kubo diri sa may eskwelahan. Nagapawayway. At the same time no, nagakaon sa arroz caldo nga ginluto diri sa community no. Prepare nila. You know what guys, sa ako no, bilang isa ka reporter, nakita ko kung ano kabudlay ang ining area kung kadtuan mo. Pero nangin fulfilling in a sense nga maka-cover ka sa isa ka balita nga mapakita mo ang programa sang banwa sang Inubaan, ining programa under the Social Services Unit sa idalom sa opisina ni Mayor Dap Anthony Vidaura sa Gariliquias. Kung sa diin ang handom niya bala, handom niya tinutuyo nga to bring the social services closer to the people. Handom nga ilabot sa ugsaran sa tagsa ka pumuluyo ang ini nga programa, especially the servisyo medikal, no? Kita naton mga partner, isa ka challenging ini nga coverage bilang isa ka reporter. Kay imagine ilakton mo ang 3 ka oras kagina na check nato gina mga 6:15 in the morning. Halin kita dito sa proper sa Kulipapa, nagkadto kita diri sa may Semeco, no? Semeco ari kita actually sa may eskwelahan. So makita naton kung ano kabudlay, nakita ninyo no kung ano kabudlay. Pakita ko sa inyo mga partner na ano kabudlay ang dalan. Imagine dalan nga pataklad tapos flat dahil padulog. Pero imagine niyo bala mga partner pula ang duta, log kay na ulanan. Kag before sina gani mga partner 4 o'clock in the morning ara na kami gina sa may banwa. Kag nangin challenging kay nag-ulan pa pero tungod kon silang pagani isang headman sa Dial Dap Command Center. Silang ang bisyo naton amo ang pag serbisyo sa pumuluyo. Tungod kay amo man ang bisyo bini Mayor Dap Anthony Vidaura sa Gariliquias ang pagserbisyo sa pumuluyo. So rain or shine gid kadtuan gid inading nga area. Kag paglapot di basi kung laway ang dalan. Tungod lang gid nga ipalabot ang ini nga programa. So we are expecting siniding programa ang feeding program and then ang pag-check up kag paghatag libre nga bulong diri sa pumuluyo. And then kagina first naton nga balay kagina nga nagyan mga ka-partner. Nanginhatag pagid challenge no. May isa dito ka balay nga abiya doktor ko. Ginpay-pay pa ko nila masulod. Amba ko murag doktor lang kuya ma'am. It's because nga may isa sila gali ka pasyente nga may mild stroke. First gito nga balay ara ipakita ko sa inyo mga ka-partner makita niyo subong sa aton nga live video amo ni ang balay nila sang may mild stroke. So botsulingon, imagine 3 ka oras nga lakton hindi sila makapacheck up, mild stroke ang bana, hindi nakalakat, ginpalaputan sang programa ni Mayor Dap Anthony Vidaura sa Gariliquias. No? So nangin in my end as a reporter daw nangin matuod ang yagid nga ginadeklarar nga bringing the social services closer to the people. So makita ninyo si Ma'am Chen, ang itsura ni Ma'am Chen daw nangani ano nga panahon sina daw nang tanom, no? Makita niyo mga partner may higko mo ko sa buli natumba man ta si Doktor 3 times na tumba ako kaysa lang si Sir Roel natumba man. No, si Ma'am Yvonne kagina si Ma'am Yvonne lain pa niya pamatiyag. Siya ni permi gina nag-check sa mga BP. Pero just try to imagine nag-upod. Wala iya sa pagduwa-duwa, wala sa pag-alang-alang. Naglakat gid sila. Upod kay Mama Bibi no ang sa PIO para ma-document ang ini nga programa ni Mayor Dap. So, makita naton mga ka-partner magsilinggi kita yang tungod sining handom pag tinutuyo ni Mayor Dap nga ipalampot ang serbisyo isa na ni mga masiling ni naton nga living testimony witnesses kami ako bilang isa ka reporter mangin isa ka witness nga first time na diri sa Semeco nga mapalaputan sang serbisyo medikal ma-check up sila matagaan sila bulong kag imagine niyo balang dalan naging lakat ang mga motor hindi na gani ka labay kay tungod kay ang mga guma na nila gakakuan na sa lunang ibili na ng ilang motor, no? So amo na mga ka-partner and I hope ang ining documentations nga mapakita ko man sa inyo sa ako niya bilang isa ka reporter nangin fulfilling ini
So aton man interviewon tagsa ka mga concern like ang sa social services unit aton tinguan, and then sa kay doc pamangkoton man sa naton karon, kag amo man sa kay sa dial DAP. So kay some of the programs nga para mapalabutan kamo sang serbisyo medikal, maagi kamo sa dial DAP o tawag kamo sa dial DAP. Okay? So mga partner, thank you so much sa inyo nga pag-tanaw sini. So tanawan nyo ang amon nga pagpakita sa inyo sa sini nga programa ni Mayor DAP. Right, mga kapartner, muna din makita nato no, ginatlakat naton subong ang 3 ka oras nga paglakat. Kanyo to na sila, no? Sunod pa ta. So isa makita naton diri mga kapartner. Sa nasiling ko na bilang isa ka reporter. First time ko ini na cover nga naglakat kita sang almost 3 hours. Barefoot silingon nagatiniil kita kay tungod sa kadanlog sang dalan. Right guys, nagabot na ta diri sa may Simeco Elementary School. Kag time check naton subong it's 9:15. So 6:15 ta ginanagalin sa proper. So subong 9:15 sumod silingon mga 3 hours ang aton travel. Lakat lang nga by walk. So ara one down ko. One down. Si Doc katatlo, si Ma'am Chen kaisa. And the rest, so far daw wala force lang tanan slides. Si 0M. 0M? Oh. Na-slide siya? Oh, pawala lang sana slide mga 0M. No? So muna guys, so bantayan nyo lang ang update na to, no? Sa ato din documentary. Experience bilang isa ka reporter diri sa Banwa sa Inubaan sa programa ni Mayor DAP Anthony Vidara sa Garlices. Ako gali si Chinchinet Cabalde. Ako ang kami ang Paulo Perez. Kaya ako da si Ikuan. Ako pala sa nyo. Sige, thank you, God bless ang iba. May isa ka. May hapon sa tanan, no? Ari kami subong sa Purok 8, Simeco area sa elementary school. Gapasalamat kami kay Brad Mayor DAP Anthony Reliquias. Kaya karaban konsulta kasi ni mga adlaw. Kag ang Akro family sa Sigma Eta Kulipapa chapter, kami ang ga-assist ang feeding program sa sining adlaw. Gapasalamat po kami sa SSU, kay Sir Wim, kay Brad, Kinit. Madamo yung salamat. Halong libal pa kaparo. Subong kami sa Simeco ng hatag RC Doc Perez, RC 0M. Subong naghahatag kami sa bulong, nag-check up si Doc. Kay tungod hindi sila makapanaog. So kami din nagsaka, kag kami panghatag bulong, kag invite gid sa ila nga para sila magkadto diri sa Bumali. Ang na-experience ko subong diri damo sang mga bata, mga tigulang nga wala pa na check up, kag wala kabalo kung ano ilahimuon bala nga kung paano sila mangayo amo na bulig. So subong nabala namon nga damo diri sang wala pa kag check up alin sang una may mga tigulang nga dugay naman nga wala nakapanaog kay nakapa-check up. So nagapasalamat din sila, especially kay Mayor DAP nga nagpaagi sa iya nakakadto kami diri. Sige partner, bilang head sang dial DAP kag nagkadto diri nagpalapot sila nga programa. Ano ay ang masiling mo experiencean mo sa sining programa? Okay partner, no? Thank you so much, Ged, no? Sa mga pumuluyo sang Simeco sa ila pag-akomodar man diri sa aton kag kadamo gid sa ila subong nga nagkadto man diri sa aton nga medical mission. So partner, ang 3 ka opisina nga gin-create ni Mayor DAP, no? During pungko niya bilang mayor, no? Amo ina ang dial DAP sa Executive Order 1, then ang Social Services Unit Executive 2, and then ang Executive 3 amoy na ang MCLDU, no? So sa dial DAP, no, handom kag pinutuyo man ni Mayor DAP nga mapaabot ang serbisyo medikal kag tanan nga social services
nga ang programa ni Mayor Dap nga mapaabot mismo sa ugsaran sang pumuluyo sa Banwa sa Ginubaan, partner. May nga po, ano man dok ang nagalapot sa iba pangununa nga bilang isa ka doktor nga nakalapot ka sa siniya nga doog. Pati ang sa isa ka doktor no, ti may panunumpaan nga daan ang kami tanan nga doktor, hindi lang kaya ako nga doktor no. Kami tanan nga doktor nga magbulong gid maghatag comfort. Hindi lang kay maghatag kaayo sa sakit sa tao, pero maghatag comfort sa isa ka tao. So amo ni nga nakalabot ko diri. Okay. So far anong imong experience mo? 3 hours nga travel. 3 hours. Kag ari ka, kita mo pumunuyo. Motote na pamangkot po sa akon gina. Oo. Nga nagdoktor pa ko. Nga na doktor ka. Kakapoy gali sa obra sa doktor no. Baklay 3 oras. Pero you know what guys? Makita ko ari blay talikod bla pakita di sila daw. Kung makita mo ini sila nga matagaan ta serbisyo. Matagaan ta bulong ang mga may sakit. Matagaan ta kalipay ang tao nga makatag ta libre nga bulong, makakonsulta ta. First time nga may doktor nga nakakadtot eh. Ini sila ang gapaumpaw sa akon nga kakapoy. Ini sila ang gahatag sa akon kakusog. Nga sigihon ni ang programa ni Mayor. Mayor, salamat gid sa imo nga pagsugo sa amon nga magkadto diri. Nga nakita gid namon. Kinahanglan gid sila kadtuan gid dili. Kinahanglan gid. Di nalipay man sila, kami ini nga grupo nalipay man nga nakahatag kami serbisyo sa ila. Nakahatag kami sang kalipay sila. Kamuna so sa programa ni Mayor Dap pila na ni nakadtuan tado 14 in counting. Hindi ko gusto mo untat kay makita kong impact sa tao. Taga may makadtuan sila sa isa ka doktor. May dala nga bulong, malibre ang check-up nila, malibre ang bulong nila, verticalipay. Lipay mga mo guys, no? Nalipay. Ini sila, wala pa ni gani siguro 1/4 sang araw di kanina. Wala pa. Lapit-lapit siya na nagkadto di kanina, pila na lang ang nabilin kay nagpalauli na no. So every time nga makakadto ta sa isa ka lugar nga makakita ta sa amo ni nga mga tao nga nagpalapit gid diri kag natagaan naton kalipay, natagaan naton serbisyo, natagaan naton bulong. Do gusto mo pa nga sige-sigihon na lang gid. Sige-sigihon na lang gid dapat. So salamat gid Mayor sa imo nga programa. Sa pila na guro ka pangaton ng tuig, wala na sila yung experience sa check-up. Kasi amo man gito sila nila, first time nga natabo sa Simeco nga may doktor nga nagkadto, nagbisita kag maga-check up sa ila. So muna mga ka-partner, tungod sining programa gini Mayor Dap nga ipalabot sa ugsaran sang tagsa ka pumuluyo sa Banwa sang Ginubaan ang programa napalabot gid no paagi sa Social Services Unit. Sa idalom sa opisina ni Mayor Dap Anthony Vidora sa Gareliquias. So padulog na lang padulog aton nga alagyan kaga medyo nabudlayan makita mga partner. So makita nyo dalan. Abi ko gani may nakasunod sa aton. Again, ini programa ni Mayor Dap. Isa ka panguna-una sang isa ka nurse. Hindi nalipod sa aton si Mayor Dap isa ka nurse. Kaga may concern sa with regard sa health sang tag sa Kinabanon. Muna yung nag-ubragi sa Social Services Unit para mapalapot ang programa medical sa tag sa Kinabanon. Libre check up, libre bulong ginapalapot. Oh. So still early, kapulit naman tanaw, padulog na niya padulog, bawi lang sa kagina. Again, thumbs up Mayor Dap. Bilang isa ka reporter, nakakuha ko sa isa ka dokumento.
nga nagapamatuod sang programa nga tumalagsahon kag mangin sa mga pumuluyo dito tumalagsahon ng programa nga gipalapot sa ilang. Alright mga kapartner, bilang isa ka reporter nangin challenge ini, pero sa gyapon sandong pag tinutuyo nga maghatag kita sa mga latest news and updates diriya sa Banwa sang Inubaan, mga nagakalatabo, proyekto, programa sa administrasyon ni Mayor Dap Anthony Vidora sa Gareliquias. Sa gyapon, we are asking you to follow, like, and share sa aton official Facebook page 96.7 The Lovely News FM, kagaman official Facebook page ni Mayor Dap V. Reliquias. Kung gusto niyo makabalo sa mga latest nga nakakatabo diriya sa Banwa sang Inubaan. Para sa Reporters Chronicles, ini si kapartner Kenneth Perez, balita, kalingawan, kag pagpalangga. 1 Hinubaan. One Hinubaan! One Hinubaan! One Hinubaan! I love Cebu!